Nagbilin sang 97,000 ka pesos nga halit matapos nasunog ang mga panimalay sa Barangay Bansayan, Lapos, Iloilo City aga sa Agosto 24. Ang mga tagiya sa balay mo Sanday Emilia Dotchilia, 68 anyos, Romel Tosing, 35 anyos, Aida Labio, 68 anyos, kag si Jason Robete, 31 anyos. Sino kay Fire Officer Tudjan Paquito Verano sa Iloilo City Bureau of Fire Protection. Ang apat ka mga balay ang human sa light materials kag umpisa ang kalayo sa ikaduwa nga panalgan sa balay ni Dotchilia. Payag pa nagdangat sa second alarm ang sunog kag na fire outlast 8:16 aga samtang wala naman sang may napilasan matapos ang insidente. Naglabot ni siya sir sa second alarm. Irespondihan ni sang 8 ka fire truck sa rescue truck kag isa ka ambulance nga halin sa iya ka Bureau of Fire. Kagkaron mga ka-K5 padayon pa ang investigasyon sa taga BFP kag mga apektado nga mga pamilya ang temporaryo na nga magapuyo sa Barangay Hall sang Barrio Obrero sa distrito sa Napos. Balita nagikan sa distrito sa Napos. Ako sa K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.